I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga akin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another.
May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Kay ginhigog magid sang Dios ang kalibutan, sa bagay nga ginhatag niya ang iyabugto nga anak, agod nga tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya, hindi na mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ang Dios wala magpadala sang iya anak sa kalibutan sa paghukom sang kalibutan, kundi sa pagluwas sang kalibutan. O mahigugmaon nga Dios, tungod sang pag-antos ang imo bugto nga anak, imo kami ginluwas gikan sa kamatayon sa amon pagpanubli sang kasalanan. Paagi sa pag-ula sang dugo sang imo anak nga si Jesucristo, imo gintukod ang misteryo Pascual. Sa imong kaayo, himua kami nga balaan, kag bantayi kami, batok sa kalautan. Tungod sang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus, nga gingikanan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Si Jesus nag-antos para sa bug-os nga katawhan paagi sa pagsakripisyo sang iya kabuhi. Ang krus nagapahanumdum sang pagkamatay ni Jesus kag sang aton kaluwasan. Ang Biyernes Santo amo ang tion sa pagdumdum sang sakripisyo ni Jesus kag pagpamalandong kung paano ang krus nagluwas sa aton tanan gikan sa kasalanan. Adlaw ini sang pagpasalamat sa aton kaluwasan, bangod sang pagkamatinumano ni Jesus sa kabubuton sang amay. Kay sa pagbaton sang kamatayon, iya gindaog ang gahom sang kalaot kag kadulom. O Kristo nga amon kabuhi, tungod sang imo kamatayon sa krus, kabay nga kami man mamatay upod sa imo, kag mabanhaw upod sa imong walay katapusan nga himaya sa langit. Mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, yari kita sa gihapon sa aton programa sa Semana Santa. Karon nga adlaw sang Biyernes Santo, aton ginasaulog ang pasyon kag pagkamatay sang aton Ginoong Hesus. Aton pamalandungan ang iya dako nga paghigugma sa aton tanan. Si Jesus nagaagdaman sa aton nga pas-anon man naton ang aton krus kag magsunod sa iya. Aton karon pamatian ang drama sang aton kaluwasan kag pagigugma sang aton manunubos nga si Jesucristo. Pag-abot sang takna, nagpungko si Jesus sa pagkaon upod sa iya mga apostoles. Nagsiling siya sa ila, naghandom gid ako sa pagkaon sini nga panihapon upod sa inyo, sa wala pa ako mag-antos, kay nagasiling ako sa inyo, hindi na ako magkaon sini. Tubtob nga matuman ini sa ginharian sang Dios. Yan si Jesus nagkuha sang kalis. Batunan ninyo ini kag mag-inom kamutanan. Kaya nagasiling ako sa inyo, nga hindi na ako mag-inom sining duga sang ubas. Tubtob mag-abot ang ginharian sang Dios. Yan ginkuha niya ang tinapay. Ini amo ang akon lawas nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, pagkatapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kupa, kag nagsiling siya sa ila. Ini nga kupa, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sa ngakong dugo, nga ginaula para sa inyo. Pero nagasiling ako sa inyo, ang magatugyan sa akon, iyari kaupod nakon sa lamesa. Kay ang anak sang tawo, mapatay suno sa gintalana sang Dios. Pero kailuman niya tong tawo nga nagtugyan sa iya. Niya nagpinamangkutanay sila, kung sino sa ila ang magahimo sini. Ang mga hari sining kalibutan,
may gahom sa ila mga ginsakpan. Kag ang mga manugdumala, ginatawag nga dalangpan sa mga tao. Apang para sa inyo, hindi sing amo sini, kundi ang labing dako sa inyo, maginsubong sa kamanghuran, kag ang Pangulo maginsubong sang surugoon. Sinubala sa ila ang dako, ang ginasirbihan sang pagkaon, ukon ang nagasirbi, ang ginasirbihan. Kag karon, iyari ako nga nagasirbi sa inyo. Ginunungan ninyo ako sa tanan nga mga pagsulay sa akon, kag subong ang akon amay, naghatag sa akon sang gahom sa pagdumala. Ako man naghahatag sa inyo sang gahom sa pagdumala. Magakaon kag magainom kamo sa akon lamesa, sa akon ginharian, kag magapungko kamo sa mga trono, sa paghukom, sa napulog duha ka mga tribo sang Israel. Simon, Simon, pamati ka. Si Satanas, ginapahanugutan sa pag-ayag-ayag sa inyo tanan. Subong sang pag-ayag sa mangunguma sang trigo, sa pagpain sang tinggas sa upa. Apang nagapangamuyo ako para sa imo, Simon. Nga ang imo pagtuo, hindi maguntat. Kag kung ikaw magbalik sa akon, dapat mo pabakuron ang imo mga kauturan. Si Pedro nagsabat, Ginoo, handa ako magpabilanggo kag maginmatay upod sa imo. Nagasiling ako sa imo, Pedro. Sa wala pa makapamalo ang manok karon nga gabi, magasiling ka sa makatlo, nga wala mo ako makilali. Sangkin padala ko kamo anay nga wala sing kahita. Balalunan o kon sandalyas. Nakulangan bala kamo sang bisan ano nga butang? Wala man. Apang karon, ang bisan sino nga may kahita o kon balalunan, magdala sini. Kagang wala sang espada, magbaligya sang iya kunop, kag ibakal sang espada. Kay nagasiling ako sa inyo sini. Ang kasulatan nagasiling, ginkabig siya nga isa sa mga kriminal. Dapat matuman sa akon. Kaya ang nasulat na hanungod sa akon, nagkakatuman. Ginoo, iyari, may duha ka espada. Tuman na ina. Subong sa masami nga ginahimo niya, si Jesus nagkadto sa bukid sa mga olivo. Kagang iya mga gintutunan nagupod sa iya. Pag-abot niya didto, nagsiring siya sa ila. Pangamuyo kamo, agud hindi kamo madaog sang panulay. O amay, kun buot mo, ipahilayo ining kalis sa akon, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, ang matuman. Sa tapos si Jesus makapangamuyo, nagtindog siya kag nagkadto sa mga gintuton-an, kag nakita niya nga nagakatulog sila, tugod sang tama nila nga kasubo. Nagsiling si Jesus sa ila, Nga nagakatulog kamo. Bangon kamo kag magpangamuyo, agud hindi kamo madaog sang panulay. Sa naghambal siya, nag-abot ang mga tawo nga ginapangunahan ni Judas. Judas, ginaluiban mo bala ang anak sang tawo, paagi sa isa kahadok. Sang mahibalan sa mga gintutunan nga upod ni Jesus kung ano ang mahanabo, nagsiling sila, Ginoo, panglabuon bala namon sila sa espada. Pabayin niyo sila. Husto na ina, gintandog niya ang dulonggan sang tawo kag ginayon niya. Yan si Jesus nagsiling sa pangulo nga mga pari, sa mga opisyalis sa mga gwardya sa templo, kag sa mga tigulang sa mga Hudiyo, nga nagkadto sa pagdakop sa iya. Ano ako buyong nga nagkari kamo, nga may espada, kag may mga inuglampos? Adlaw-adlaw ara ako kaupod ninyo sa templo, kag wala ninyo ako pagdakpa. Apang karon, ang inyo takna kag iya sang nagagahom sang kadudulman. Gilayon nila gindakop si Jesus kag gindala sa balay sa pinakamataas nga saserdote. Si Pedro nagsunod, apang malayo ang antad niya. Ini nga tawo, kaupod man niya. Apang si Pedro nagpanghiwala nga nagasiling, Inday, wala gani ako makakilala sa iya.
Mation-tion na talupangdan siya sang isa ka tawo nga nagsiling, "Ikaw isa man sa ila." Apang si Pedro nagsabat, "Abyan, hindi ako iya." Sa makaligad ang mga isa ka oras, isa pa ka tawo ang nagsiling, "Wala gid sang duha-duha nga ining tawo, kaupod niya, kay siya taga Galilea." Apang si Pedro nagsabat, "Abyan, wala ko makahibalo sang imo ginapanghambal." Sa sinangation sa nagahambal pa siya, nagpamalo ang manok. Kag ang Ginoo nagliso kag gintulok si Pedro. Sa gilayon na dumduman ni Pedro ang mga pulong sang Ginoo nga ginsiling sa iya. Sa wala pa magpamalo ang manok karon sa gabi, magasiling ka si makatlo nga wala mo ako makilali. Si Pedro nagwa kag naghilibion si mapait. Ang mga tawo nga nagabantay kay Jesus nagyaguta kag nagbunal sa iya. Gintabunan nila ang iya mga mata kag ginpamangkot siya. "Pakta! Sino ang nagsumbag sa imo?" Kag madamo pa nga mga pasipala ang ginhambal nila sa iya. Sang pagkaaga ang mga tigulang sa mga Hudiyo, ang mga pangulo nga mga saserdote kag mga manunudlo sang kasugoan, nagtililipon sing tingob kag gindala nila sa Jesus sa korte kag nagsiling sila sa iya, "Sugire kami kung ikaw bala ang Kristo." "Kung sugiran ko kamo, hindi kamo magpati sa akon. Kag kung pamangkuton ko kamo, hindi man kamo magsabat. Apang sugod karon, ang anak sang tawo, magalingkod sa tuo sang Dios nga makagagahom." Nagsiling sila tanan, "Kuna mo! Ikaw bala ang anak sang Dios?" Nagsabat siya sa ila, "Ginasiling ninyo, nga amo ako." Kag nagsiling sila, "Wala na kita sang kinahanglan sa mga saksi. Aton gid nabatan ina sa iya mga bibig." Ang bugos kakatapos ang korte nagtindog kag gindala nila si Jesus kay Pilato. Didto ginsumbong nila siya nga nagasiling, "Nadakpan namon ining tawo nga nagasudyot sa ngamon mga kasimanwa sa pagribok. Nagapamatok sa pagbayad sang buhis sa emperador. Kag nagsiling sa nga siya ang Kristo nga hari." Si Pilato nagpamangkot sa iya, "Ikaw bala ang hari sang mga Hudiyo?" Kag si Jesus nagsabat, "Ginasiling mo." Yan si Pilato nagsiling sa mga pangulo sa mga saserdote kag sa mga tawo, "Wala ko sang nakita nga sala sa sini nga tawo." Apang nagpamilit pa sila nga nagasiling, "Ginasudyot niya pagi saya pagtudlo ang mga tao sang bugos nga Hudiya. Nagsugod siya sa Galilea, kag nagapadayon man siya tubtub pa dire." Kag sang pagkabati ni Pilato sini, namangkot siya, "Taga Galilea bala ini nga tawo?" Sang pagkahibalo ni Pilato nga si Jesus nagikan sa duog nga sakop sang ginadumalahan ni Herodes, ginpadala niya siya kay Herodes nga dintuman sa Jerusalem sadto nga tion. Nalipay gid si Herodes sa pagkakita niya kay Jesus. Madugay na nga naghandom siya sa pagtan-aw sa iya, kay nagkabati siya na hanungod sa iya. Kag naghandom siya sa pagtan-aw kay Jesus nga nagahimo sa milagro. Gani madamo nga mga pamangkot ni Herodes kay Jesus, apang si Jesus wala gid magsabat. Ang pangulo nga mga saserdote kag ang mga manunudlo sang kasugoan nagtindog kag sa dako nga kaakig ginsumbong nila si Jesus. Si Herodes kag ang iya mga soldado nagtamay kag nagyaguta sa iya. Ginpasuksukan nila siya sa malahalon nga bayo kag ginpabalik kay Pilato. Sa sadto gid nga adlaw si Pilato kag si Herodes nag-amiguhay kay sadto anay magkaaway sila. Gintipo ni Pilato ang mga pangulo nga mga saserdote, ang mga manugdumala kag ang mga tawo kag nagsiling sa ila, "Gindala ninyo ining tawo sa akon. Kag nagsiling kamo nga nagasudyot siya sa mga tawo sa pagribok. Ginusisa ko siya sa atubangan ninyo. Kag wala ko sa may nakita nga sala, nga inyo ginsumbong batok sa iya. Si Herodes, wala man sing may nakita nga sala sa iya, kag ginpabalik niya siya sa aton. Busa, ipahanot ko siya kag buyan." Sa tagsa kapista sang Paskwa, si Pilato nagahilway sang isa ka binilanggo. Ang tanan nga mga tawo nagasinggit singdungan.
Patya siya! Kagboy isamon si Barabas! Si Barabas na bilanggo tungod sa iya pagsugod sa isa karibok nga natabo sa syudad, kagbangod sa pagpamatay. Si Pilato luyag kunta ni maghilway kay Jesus, gani naghambal siya sa mga tao, apaw nagsingkit pagid sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Si Pilato makatatlo na magsiling, nga ano nga sala ang iya nahimo? Wala ko sa may nakita nga sala sa iya, nga takosang kamatayon. Ipahanot ko siya kagbuyan. Apang nagsinggit pagid gani sila sing tudo, nga si Jesus dapat ilansang sa krus. Kag nangibabaw ang ila pagsinggit, gani ginpamatbata ni Pilato si Jesus suno sa ginpangayo nila. Ginhilway niya si Barabas nga ila ginpangayo, siya nga napriso tungod sang pagribok kag pagpatay, kag gintugyan niya sa ila si Jesus, agod nga mahimo nila ang ilaluyag. Sang ginadala nila si Jesus pagwa, nasugata nilang isa ka tawo nga ginahingalanan kay Simon nga taga Cirene nga nagapasyudad. Ginpapasaan nila siya sang krus ni Jesus kag ginpasunod sa iya. May madamo nga mga tawo nga nagsunod sa iya kag mga babayi nga nagahibi kag nagapanalambiton tungod sa iya. Ginbalikid sila ni Jesus kag ginsingganan. Mga babayi nga taga Jerusalem, hindi kamo maghibi tungod sa akon, kundi tungod sa inyo, kag sa inyo mga kabataan, kay magaabot ang adlaw, nga ang mga tawo magasiling, bulahan ang mga bawas, ang mga tiyan nga wala makapanganak, kag ang mga dughan nga wala makapasuso. Amoy ina ang tion, nga ang mga tawo magasiling sa mga bukid, tumbahi kami, kag sa mga bakulod, tabuni kami. Kung ini nga mga butang mahimo samtang labas pa ang kahoy, ano pagid ang mahanabo kung laya na ini? Gindala man nila ang duha ka kriminal nga pagapatyon upod kay Jesus. Sa pagabot nila sa duog nga ginatawag ang bagol, ginlansang nila si Jesus sa krus, kag subong man ang duha ka mga kriminal, ang isa sa iya tuo, kag ang isa sa iya wala. Si Jesus nagsiling, Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Ginpartida nila ang iya mga bayo pagis sa pagabot-gabot. Ang mga tawo nagtindog didto nga nagatanaw, samtang ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagyaguta sa iya nga nagasiling, Giluwas niya ang iban, abi ipaluwas sa iyang iya kaugalingon, kung siya mo ang Kristo, nga pinili sang Diyos. Ang mga soldado nagyaguta sa iya. Nagkadto sila sa iya kagintunghulan sang bino kag nagsiling, Luwasangi mo kaugalingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo. Sa unuhan niya nasulat ini nga mga pulong, ini siya hari sang mga Hudiyo. Ang isa sa mga kriminal nga nalansang sa krus didto, nagpasipala sa iya. Hindi bala, ikaw ang Kristo, luwasangi mo kaugalingon, kag luwasa kami. Apang ang iya upod nga kriminal, nagsabdong sa iya nga nagasiling, Wala ka bala mahadlok sa Diyos? Pareho man lang kita nga ginsinutan. Bagay gid man ini nga sinot sa aton, tungod sang aton mga nabuhat. Apang siya, wala sang nahimo nga malain. Kag nagsiling siya kay Jesus, Jesus, dumduma ako kung mag-abot ka sa imo ginharian. Kag nagsiling si Jesus sa iya, nagasiling ako sa imo, karon gid nga adlaw, maging kaupod ko ikaw sa paraiso. Sang mga 12:00 ang takna, nagdulom sa bugos nga duta, kag nagpadayon ini tubtob 3:00 ang hapon. Ang kortina sang templo nagisi sa tunga, kag naging duha ka parte. Niyan si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo magakamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, nabugto ang iya ginhawa. Ang kapitan nakakita sa nahanabo,
kag nagdayaw siya sa Dios nga nagasiling, "Matuod gid nga ini nga tawo, matarong." Ang mga tawo nga nagtipon sa pagtan-aw nagpalauli nga nagapamukpok sang ila mga dughan. Sang pagkakita nila sa nagkalahanabo, ang tanan nga nakakilala kay Jesus kaupod sa mga babae nga nagsunod sa iya halin sa Galilea, nagtindog sa unhan nga nagatan-aw sining mga butang. May isa ka tawo nga ginahingalanan kay Jose nga taga Arimatea. Ang Arimatea isa ka banwa sa mga Hudiyo. Maayo kag talahuron siya ka tawo, kag nagapaabot sang ginharian sang Dios. Bisan matuod nga katapo siya sang korte, wala siya magpasugot sa ila katuyuan kag buhat. Nagkadto siya kay Pilato kag iyagin pangayo ang bangkay ni Jesus. Niyan gintaltal niya sa krus ang bangkay ni Jesus. Ginputos ang tela nga lino, ginbutang sa lulubngan nga ginkuhab sa bato. Kag ini nga lulubngan wala pagid malubngi. Adlaw yadto sang pag-aman, kag ang adlaw nga inugpahuway nagahilapit na. Ang mga babae nga nagsurod kay Jesus gikan sa Galilea, nagupod kay Jose, kag nakita nila ang lulubngan, kag kung paano ang pagbutang sang bangkay ni Jesus sa among nga lulubngan. Nya nagpalauli sila, kag naghanda sa mga pahumot, kag inughaplas para sa bangkay ni Jesus. Sa adlaw nga inugpahuway, nagpahuway sila, suno sa ginsugo sang kasugoan. Mga utod kagabian namon sa kahanginan, si Reverend Father Julius Habana, Dean of Studies sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Commission on Vocation sang Diocese of Bacolod, magapaambit sang iya pagpamalandong sa sining adlaw sang Biyernes Santo. Maayong aga, Sister Ninya of the Daughters of St. Paul, kag sa tanan nga mga tumuluo, ang tagpalamati sining aton nga programa. Subong nga adlaw, Biyernes Santo. Balaan nga adlaw sa aton pagpamalandong sining kasakit sang aton Ginoong Hesu Kristo. Mautod ining adlaw sang Biyernes Santo aton ginadumdum ining labing dako nga gugma kag kaluoy sang Dios sa tawo. Kagani sining aton pagpamalandong, aton pamalandungan inang dako nga pagbukbo kag paghatag sang Dios sang iya kaugalingon para sa aton nga iya mga pinalangga. Sang gagmay pakita ang aton mga ginikanan nagahambal gid nga kun may grasya indi pag-usikan. Kasubong sang pagkaon, nga kung magkaon kita, tani hindi maglalapaw sa pinggan. Tsansa man na tani sang tiki, kay may kanon man sila, pero ginasaway kita sa gyapon sa aton mga ginikanan, kay man grasya, hindi pag-usikan. Kamugani nga ubuson tagid, ang mumho sa aton pinggan, kay man grasya ina gikan sa Dios. Ini nagatudlo sa aton nga mag-apresyar sang grasya dalagko man ini ukon gagmay. Pero ti labi na gid no kung nagasud-an kita gani isang uga kag awa-awa aton sud-an, hindi tagid na iya pag-usikan no. Kay man sagam samon pagid naton ina kay balo kita kay ni panginabudlayan sa aton ginikanan kag gani aton ini ubuson pagkilala sang ila sakripisyo kag pagpaningwa subong man pagkilala sang kaayo kag grasya sang Dios. Pero subong man ini nagatudlo sa aton nga indi magmangin mausik sa grasya kay ini halin sa Dios. Sining adlaw aton man ginapamalandungan ining pinasahi nga pamaagi sang pag-usik. Ini nga pag-usik Kristiyano nga pag-usik kay ini ginpakita sa aton ni Kristo. Ano ining pag-usik? Ining pag-usik sang Dios sang iya mismo kaugalingon. Sinugid kita abi para hatagan sang Dios sang iya grasya. Sinugid kita abi para palanggaon sang Dios. Kung sa matutud lang nga pagtulok, ang ginhimo sang Dios actually pag-usik
sang iya gugma kag pagpalangga sa aton. Kay nga aman, na-appreciate bala naton? Kay kung hindi naton gin-appreciate, tutuod gid ina nga pag-usik. Pero para sa Dios, appresyaron taman o kung hindi, willing siya ya nga mag-usik sini para sa aton. Tanawon tabla atong babayi nga nagbisita kay Jesus kag ginbubuan sang perfume ang mga tiil ni Jesus kag ini ginpahidan pa niya gamit ang iya buhok. Imagine isa ka babayi nga malahalon para sa iya ang iya buhok pero amuyad tong gintrapo niya sa isa pagid ka malahalon nga perfume. Ahay, sa nakita yato ni Judas, anong hambal niya? Baw Ginoo, mausik nga babayi. Kung ining taning balor sining perfume, kwarta, tani sarang na ina mahatag sa mga pobre, sa mga pigado. Pero nga usikan lang. Kung aton tulokon si Judas, ang iyaya pagtulok, si Jesus hindi deserve sang aton resources. Hindi niya deserve nga usikan naton siya sang aton masarangan bisan pa sang aton manggad. Pero yadtong babayi, nakita niya kung ano kaimportante si Jesus sa iya kabuhi. Kag gani nakita niya na si Jesus deserve usikan bisan pa sang iya manggad. Lakip na ang iya malahalon nga mga buhok. Aton man ini makita sa response o kon sa sabat sang mga apostoles nga yadto didto sa hardin sang Getsemani. Sang si Jesus nagsiling sa ila, "Updi ninyo ako sa pagpulaw." Ay ahay, anong natabo sa ila? Nagtulog. Ini nagapakita nga si Jesus hindi worthy bisan pa sang aton pagpulaw. Hindi worthy sang aton tiyempo. Ang iya lang man ginapangayo sa ila bilang iya mga abyan nga updan siya sining-tion sang kapungaw kag sang kalisod. Hapang ang sabat sang mga apostoles, hindi mo ya deserve amon tiyempo, hindi mo ya deserve nga pulawan kagid namon. Mga utod, para ya sa mga apostoles, pag-usik yadto sang tiyempo, pag-usik sang pahuway, kag hindi ina deserve sang ila abyan nga si Jesus. Isa pagid kapag pakita sang pag-usik, iningin pakita ni Herodes. Sang ang mga tao, lakip na ang mga Fariseyo nagdala kay Jesus sa atubangan ni Herodes. Si Herodes man niya ginkulbaan. Kay last na lang gid nga piket sa Israel, kagkwaon na sa iya ang pwesto bilang gobernador nga representante sang Roma. Kagani, si Herodes tungod sang iya kakulba, gintugyan niya si Jesus sa ila mga kamot. Ini pagpakita nga para kay Herodes, ang iya pag-atubang kay Jesus mausik. Kay para sa iyaya, hindi deserve ni Jesus nga iusik bisan pa ang iya posisyon sa pagkagobernador. Mausik, hindi nila gusto nga mag-usik sang ila manggad, sang ila tiyempo, sang ila posisyon para kay Jesus. Pero si Jesus ya sa piyak sinitanan, nagmangin mausik para sa ila kag sa aton tanan. Jesus wasted his all. He gave his life. Ginhatag niya ang iya bugos nga kabuhi. Ano ang iya siling? This is my body. Yari ang akon lawas. This is my blood. Yari ang akon dugo nga igahatag para sa inyo. Si Kristo ang Dios nag-usik sang iya bugos nga kaugalingon para sa aton tanan. Daw sa ano kadako sining gugma sang Dios para sa tao. Nabisan pa ang tao, lakip na ang mga tao nga lapit sa iya, hindi sarang makausik
sang ilam manggad chimpo kag pwesto, pero si Kristo ya sarang makausik sinitanan para sa aton nga iya pinalangga. Tiyang panghangkat sa aton sining Biyernes Santo, amo nga tulukon naton si Kristo nga yara sa krus. Nga naghatag sang iya bugos nga kugalingon para sa aton. Siya nag-usik sang iya lawas kag dugo, lamang ipakita kag ipabatsyag sa aton nga kita importante para sa iya. Nga deserve ta panginmatyan sang Dios. Ining gugma nga nagdala sa iya sa paghatag sang iya bugos sang iya tanan para sa iya pinalangga. Amo kaganing agin tawag ini Good Friday, kaya ang pagigugma permigid maayo. Kaya aton sulundan sining dako nga gugma among paghatag sang Dios ang iya pag-usik sang iya bugos nga kugilingon para sa aton tanan. Mga muyo kita, o Dios nga amon amay, nagapasalamat kami sa imo sing imo dako nga kaayo kagugma para sa amon tanan. Asapiak sang amon di pagkatakos, imo kami ginhimo nga mga takos pagausikan sang imo tanan. Kabay, sa amon padayon nga pagpamalandong sa imo misteryo Pascual, kami makatuon sa paghatag man sang amon bugos nga kaugalingon pagi sa amon pagserbisyo sa iban. Initanan amon ginampo sa imo sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ining aton programa karon nga Biyernes Santo ginadulong sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul. Kagamon gid ginapasalamatan sa gihapon si Reverend Father Julius Habana. Subong man ang tanan nga nagbulig kag nagbuylog sa aton programa. Ang aton nga cooperators, collaborators, benefactors kag sa sini nga istasyon sang radyo. Agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ini ang inyo kubos nga utod, kagabyan sa kahanginan, Sister Nina Lorillas sang Daughters of St. Paul. Kabay ngang aton pagsaulog sang Biyernes Santo, mangin makahulugan sa aton pagpamalandong sa pag-usik ni Jesus sang iya kabuhi para sa aton kaluwasan, agud sa aton pagselebrar sang kapiyastahan sang iya pagkabanhaw, makaangkon man kita sang bag-ong kabuhi upod sa iya. Isa ka kabuhi nga handa man naton iusik para sa iya kag sa aton mga kauturan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!